Sa number 3, natanana nga magsapol ang mga mayors sa Negros Occidental ang istoryahan ang ginaplano nga aerial nga pag-spray sang pesticide sa mga nahalitan sang RSSI nga peste. Ginaibitar sang isa ka Sugar Federation ang mga alkalde sa Negros Occidental sa pagsinapol sa July 10 para talakayo ng aerial spraying sa insecticide para matap na ang paglapta paginsang red striped soft scale insects sa katubuhan o ng RSSI. Ang Sugar Regulatory Administration sa karon nagapatigayon sang drone spraying pero ang UNIFED ang nagaduso sang massive aerial spraying na sarang makakover sang 50 hectares sa isa lamang ka load. Ang drone makaspray sang isa ka hektarya lamang kada load. Ginsiling ni Manuel Lamata, ang UNIFED President, sang Miyerkules nga ilagin agda si Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson kag ang mga alkalde nga magpamati sa proposal sang Davao-based nga grupo. Suno kay Lamata, ang Davao Group ang nagapatigayon sang aerial spraying sang systematic chemicals nga hindi makahalit sa tawo. Damlag pa. Ginsiling ni Lacson nga madamo sang proposal kung paano mapamatukan ang RSSI. Padayon suno sa iya nga tun-an ini sang probinsya. Ang labing importante suno sa iya ang padayon nga pag-monitor sa paglapta sini kag kundi indeed ang nagakahalitan.